Nagapanguna ang Iloilo sa may pinakamataas nga baloro sang halit sa agrikultura dala sang El Nino phenomenon sa Western Visayas. Base sa datos ng Iloilo Provincial Agriculture's Office, nagdangat na sa masobra tunga sa milyon ang baloro sang halit sa agrikultura, ilabi na sa mga humay. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Provincial Disaster Risk Reduction Management Office Head Police Colonel Cornelio Salinas, ginpahayag sining apesar sa mataas nga baloro sang halit sa Iloilo, padayon sa gihapon na pagdiyon sa tikang sa kada banwa, agud mapahagan-hagan ang epekto sang El Nino. Dugang pa ni Salinas, apesar sa epekto sang El Nino, ginatinghuan sa Iloilo Provincial Government nga mahatagan sang bulig ang mga apektado nga mga mangunguma. Nagdangat na sa karon sa masobra 10,000 ka mga mangunguma ang apektado sang El Nino sa Iloilo. Naghatag naman sa kapin 15 milyones pesos nga bulig ang Iloilo Provincial Government para sa mga naapektuhan nga mga mangunguma bangod sa El Nino. Kini si K5, Jenny Kauyunan na para sa Kampiyon nga Balita sa Serbisyo Publiko kag Galingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.